Nagpatuman sang adjustment sa guidelines ng Department of Education Central Office pinagi sa flexible working arrangement para sa ilang mga opisina bilang kabahin sang ginapatuman nga 4-day work week. Sunod sa panagkaraan Lunes ug Huwebes ang on-site nga trabaho sa opisina samtang ang Biyernes naman ang work from home arrangement sa mga empleyado. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Hernandez Cullar, ang spokesperson sang DepEd Region 6, ginpahayag niya nga kabahin ini sang tikang sang ahensya agod nga makakinot sa operational expenses. Samtang sa piyag nga bahin naman padayon nga magasunod ang mga teaching personnel sa ginset nga schedule sang end of school year right. Sunod sa DepEd, Marso 19 to 20 ang final examination, samtang Marso 23 to 27 naman ang pagpanigan sang recognition day para sa kabataan, samtang Marso 30 to 31 ang ginset nga schedule para sa end of school year rights. Dugang pa na eskulyar nga ginapahnumdom sa ahensya sa mga eskwelahan nga magpatuman sang no collection policy sa pagpanigan sang end of school year rights bangod tanan nga expenses ang ginakuha sa maintenance and other operating expenses sang eskwelahan. Gina-emphasize man sang DepEd sa manunudlo, estudyante kag mga attendees nga siguruhon ang maayong nga ventilation sa mga venues ang moving up kag recognition ceremonies. Giningganyo ginato no kay we still have ample time man nga makahimo no sang paghinunano no ang atong sini nga mga school head with their PTA agud sini no nga hisugtan kung ano sini nga mangin set up sang aton sini nga end of school year rights. Based on our guidelines for this year, it must be simple yet meaningful sa aton mga kabataan. Dapat i-conduct ini siya without excessive spending, extravagant attire or extraordinary venues. No collection policy kita sa gihapon, especially sa atong sini nga mga public schools gid. That includes our elementary and secondary schools under the Department of Education sa public schools naton. Hindi pwede nga ang mga personnel naton mag-collect any kind of contribution or fee alin sa mga learners or mga ginikanan nila for the purpose no sang graduation and moving up ceremonies naton.